nga Radar FM ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ng ginapanag-iyahan sang Archdiocese sang Capiz kag ginadumalahan sang Capiz Archdiocesan Social Action Center ug CASAC sa idalom sang pag-iya sang Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon, kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Oras sa 88.1 Spirit FM, alas 5:34 sa hapon. CASAC Special Coverage Report. Maayong hapon, siyudad sang Rojas, kag probinsya sang Capiz. Maayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Nagapamati kag nakatutok kamo sa emergency radio station sa Archdiocese of Capiz ining 88.1 Spirit FM. Nagapalaya kita sa hanginan pinagi sa emergency broadcast permit nga ginatag sa aton sa National Telecommunications Commission kag ang ining istasyon ang ginadumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center, ang social development kag humanitarian arm sang Archdiocese of Capiz. Nagapalayag ang programa CASAC Special Coverage para sa pagdulong sa inyo sa mga importante nga mga balita kag impormasyon na tuhoy sa COVID-19 subong adlaw sang Miyerkules, unang adlaw sa bulan sang Setyembre tuig 2021. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM, ako ang inyo alagad ninyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ni si Alagad May Durias para sa 88.1 Spirit FM, CASAC Special Coverage. Para sa mga balantayin natin ng mga balita, Balita Nasyunal, Granular lockdown at desisyonan sa government agencies, apang pinal nga desisyon na magadepende sa gihapon sa Interagency Task Force.
Samtang voters registration sa mga lugar sa idalom sang Modified Enhanced Community Quarantine, gintugutan na sang COMELEC. Balita Regional, 92% sa mga napatay sa COVID-19 sa siyudad sang Iloilo, wala mabakunahan. Samtang border control sa probinsya sang Antique, mas ginpalawig. Balita Lokal, Palawan Pawnshop, naghatag sang Aztrazeneca vaccines sa gobyerno probinsyal. Samtang Balita Caritas, Bishop Pabilio, ginhangkat si Presidente Duterte nga sentensyahan ang mga opisyales nga kalakip sa aligasyon sa korupsyon sa DOH kag sa PhilHealth. CASAC Special Coverage Report. Para sa pagsugod sa aton nga programa mga kalagad, yari danay ang pinakaulihing nga lakat sa panahon gikan sa DOST Pag-asa. Sa gihapon, ang Intertropical Convergence Zone ang nag-aapekto sa kabugusan sang pungsod Pilipinas. Sa mga forecast weather conditions sang DOST Pag-asa sa mga lugar sang Visayas, Mindanao, Mimaropa kag Bicol Region, maka-eksperyensya ang mga nasambit nga lugar sang maginalumon nga kalangitan nga mayara sang lapta-lapta ng mga rain showers kag thunderstorms. Sa kabugusan sang Metro Manila kag pungsod Pilipinas, maka-eksperyensya naman sang partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers tugas sang ITCZ. Ang pinakamainit nga temperatura na record alas 3:05 sang hapon, 31.5 degrees Celsius. Sunrise alas 5:44 kagaton nga sunset karon alas 6:08 sa gabi. CASAC Special Coverage Report. Samtang sa pinakauling nga mga update sa kaso ng COVID-19 sa probinsya ng Capiz, Western Visayas kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Sa pinakaulihing nga status update sa Capiz PHO kagahapon nga adlaw 19 ka mga bagong nga kaso ng COVID-19 ang nabalhag sa bilog nga probinsya. Bangod sini nagtaas na sa 537 ang mga aktibo nga kaso. 40 naman ang nadugang sa mga numero sa mga recoveries. Nagtaas na sa 5,901 ang total reported recoveries sa 87.02% ng total number of cases. Samtang 343 sa gihapon ang total number of deaths mula sang nadugang sa mga numero sang ginbawian sang kabuhi kahapon nga adlaw. Sa kabugusan, naglabot na sa 6,781 ang mga numero sang COVID-19 cases sa bilog nga probinsya sa Capiz. CASAC Special Coverage Report. Samtang sa pinakaulihing update sang Department of Health Western Visayas, 494 ang nadugang sa mga numero sang bago nga COVID-19 cases sa bilog nga Region 6. Kagahapon nga adlaw, nagtaas na sa 104,471 ang total cumulative number of COVID-19 cases. 11,874 naman ang mga aktibo pa nga kaso. 90,132 ang total reported recoveries matapos nga makarecord sang 873 ka mga recoveries kagahapon nga adlaw. 4 ang numero sang napatay o nadugang sa mga numero sang napatay bangod sa COVID-19 kag sa karon nagtaas na sa 2,441 ang total reported deaths. CASAC Special Coverage Report. Samtang sa pinakaulihing report sang Department of Health subong nga adlaw, Setyembre 1 to 2021, mayara sang 14,216 ka mga bago nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga pungsod Pilipinas. Naglabot na sa 2,003,955 ang total number of COVID-19 cases sa bilog nga pungsod Pilipinas. 142,949 naman ang mga aktibo nga kaso, samtang 1,829,473 ang total number of recoveries matapos nga maka-record sang 18,754 ka mga recoveries subong nga adlaw. 86 naman ang nadugang sa mga numero sa mga ginbawian sang kabuhi, kang naglabot na sa 33,533 ang total reported deaths. CASAC Special Coverage Report.
Oras nato ni mga kaalagad, alas 5:41 sa hapon. Igadulong ko sa inyo mga detalye sa aton mga nakalinyada nga balita matapos sa mga importante nga mga pahibalo. Ang dengue, isa ka acute viral infection nga makuha paagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti. Ini nga balatian makalalaton kag makamamatay. Kung mapabayaan ang tawo nga malatnan sini nga balatian, mahimo ini mangintunaan sang iya kamatayon. Yari ang mga sintomas sang balatian nga dengue. Mataas nga hilanat, nagapalanakit ang lawas, pagpalangluya, rashes sa lawas, pagdugo sa ngislo kag ilong, pagsakit sang tiyan, maitom ang hiko kag ang pagpalanuka. Yari ang mga dapat himuon, agud malikawan kag matapna ang dengue. Tinluan sang maayo ang balay kag palibot, pangitaon kag gubon ang mga lugar kag butang nga ginaistaran kag ginaitlugan sang lamok. Takpan ang mga drum, balde, galon kag iban pa. Islan ang tubig sa turera isa ka beses kada simana. Tinluan ang sagilong sang atok. Buhuan o kunhiwaon kag pakulbon ang mga goma nga wala na ginagamit. Himuson ang mga nagalapta nga paya, bote kag lata sa palibot nga mahimo matiniran sang tubig kun mag-ulan. Magsuksok sang proteksyon sa lawas. Magsuksok sang pantalon kag bayo nga mahaba ang manggas. Magamit sang moskitero kung magtulog. Magamit sang mosquito repellent kada adlaw. Magpakonsulta sa mas temprano. Gilayon nga magpakonsulta sa doktor kung nakabatyag sang hilanat sa sulod sang duwa ka adlaw. Magsugod sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo ang kaso sang dengue kag may peligro sang outbreak agud gilayon ini nga matapna. Patyon ang kiti-kiti, tapnaon ang dengue. Ang ini nga pahanumdum, buylog nga ginadulong sa inyo sang Provincial Health Office kag Capiz Provincial Government. Panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyo mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag Alagad Real de la Rosa. CASAC Special Coverage. Mabatian live sa CASAC Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pag-serbisyo sa tawo. CASAC Special Coverage Report. Nagabalik ang programa CASAC Special Coverage. Oras nato mga kaalagad alas 5:45 sa hapon. Kagyari ng aton ng mga headlines. Balita Nasyunal, Granular lockdown, nadesisyon sa government agencies, apang pinal nga desisyon, magadepende sa gihapon sa Interagency Task Force. Voters registration sa mga lugar sa idalom sang MECQ, gintugutan na sang COMELEC. Para sa Balita Regional, 92% sa mga napatay sa COVID-19 sa siyudad sang Iloilo, wala mabakunahan. Samtang border control sa probinsya sang Antique, mas ginpalawig pa. Balita Lokal, Palawan Pawnshop, naghatag o nagdonar sang Aztrazeneca vaccine sa gobyerno probinsyal.
Kag Balita Caritas, Bishop Pabilio, ginhangkat si Presidente Duterte nga pasabto ng mga DOH, ang mga opisyalis ng DOH kag PhilHealth sa mga alegasyon sang korupsyon. CASAC Special Coverage Report. Nadesisyonan sa karon sa mga government agencies nga granular lockdown ang mangin desisyon imbes nga province o city-wide quarantine restrictions nga igapatuman sa mga local government units apang sunod sa Department of the Interior and Local Government. Iyara sa gihapon ang desisyon sa IATF. Para sa dugang impormasyon kag detalye sang sining nga balita, ibalo naton sa report ni Alagad John Kenneth Fabregat. CASAC Special Coverage Report. Consensus ang nanging desisyon sa mga government agencies nga granular lockdowns imbis nga province o city-wide quarantine restrictions ay gapatuman agod nga mapahaganagan ang kaso sa COVID-19 sunod sa Department of the Interior and Local Government. Sunod kay DILG Undersecretary Jonathan Malaya, ang pag-shift nga duwa ka semana nga granular lockdowns ang yara na sa final approval sa Interagency Task Force on COVID-19. Sunod diri, apisar nga nasambit na desisyon ang unanimous na desisyon sa mga national agencies ngayon pa siguro sa gihapon nga mayara sa augmentation sa IATF. Sunod sa ahensya, ang granular lockdowns maging specific na lamang sa pagbasarado sa mga buildings, streets kag barangays. Luyag pa sang DILG nga i-impose sa mga pili nga grupo sang individual ang mga restrictions kaparehas ang pagpatiner sa sulod sa mga panimalay. Ang mga local governments ang in charge sa pagpanghatag sang ayuda sa mga residente sa unang asimana, samtang ang Department of Social Welfare and Development naman ang magapanagtag sang food packs ikaduwa nga semana sang granular lockdown. Alagad mo sa pagtukag pag-serbisyo. John Kenneth Fabregat, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage Report. Samtang sa dugang nga Balita Nasyunal, gintugutan na sa karon sang Commission on Elections ang voters registration sa mga lugar sa idalom sang MECQ. Ibalon nato ng detalye sang sining nga balita sa report ni Alagad Ryle Marvins Mayordomo. CASAC Special Coverage Report. Gitugutan na sa karon sang Commission on Elections o COMELEC ang pagbalik operasyon sang voter registration sa mga lugar nga yara sa idalom sang Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ sumugod Setyembre 6. Suno kay COMELEC spokesman James Jimenez, ginaprobahan en bank sang komisyon ang pagpatigayon sang voters registration umpisa alas 8 sa aga tubtub alas 5 sa hapon sa mga lugar nga yara sa ikaduha nga pinastrikto nga lockdown kung sa din lakip na ang Metro Manila. Matandaan nga una na nga gindumili ang pagpatigayon sang nasambit nga aktibidad sa mga lugar nga yara sa Enhanced Community Quarantine pag MECQ agud nga malikawan ang pag-expose sa mga tao sa risgo sang COVID-19 infection nga sa karon nagakapit na sa 2 ka milyon nga kaso. Samtang madamo naman sa mga grupo nga naghinyo sa COMELEC nga palawigon pa ang voters registration tubtob Setyembre 30. Alagad mo sa pagtuo kapag serbisyo. Ryle Marvins Mayordomo, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage Report. Samtang sa Balita Regional, 92% sa mga napatay sa COVID-19 sa siyudad sang Iloilo ang ginhambal o kung ginpakayag sang City Epidemiology and Surveillance Unit o konseso nga wala mabakunahan. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, ibalo naton sa report ni Alagad John Rafael Fabregat. CASAC Special Coverage Report. Nagagawa sa datos ang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit or CESOS ng City Health Office nga 92% sa mga napatay bangod sa balatian nga COVID-19 sa syudad ang wala mabakunahan. Sa datos ng ahensya nga napitsahan Enero 1 tubtob Agosto 20 sininga tuig, nakabalha ginisang kabagusan nga 278 ka pandemic fatalities. Sa nasambit nga numero 256 ang wala mabakunahan, 8 ang fully vaccinated, samtang 14 naman ang nakabaton sa ila first dose sa bakuna. Dugang pa diri 88 ko sa mga nasambit nga COVID deaths ang asymptomatic, 83 ang naka-eksperyensya sa influenza like illnesses, kag 107 ang severe acute respiratory infection. Santo man sa datos ng SASO, 107 sa mga numero ang direkta nga ginaangot sa COVID-19, 107 ang indirect, kag 55 ang for verification. Ginpahayag dugang sa taltapan nga kalabanan sa mga napatay ang nagapangidaro sang 21 tubtob 30 anyos.
13 naman ka mga barangay ang na-record nga clustered cases o kung masobra sa duha kasunod nga bago nga kaso sa sulod sa duha man kasimana. Umpisa sa pagsugod sa pandemya, nakabalag na ang syudad sa masobra 16,000 ka mga kaso sang COVID-19 kung sa diin masobra 15,000 diri ang ginkilala nga local cases. Naglabot naman sa 430 ang kabugusan nga numero sa mga ginbawian sang kabuhi. Alagan mo sa pagtuo kag pag-serbisyo, ini si John Rafael Fabrigar, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage Report. Samtang sa duga nga Balita Regional, mas ginpalawig pa sa karon ang border restriction sa probinsya sang Antique bangod man sa hinyo sang mga alkalde sang mga kabanwahanan. Hibalo nato ng detalye sang sining balita sa report ni Alagad Liza Generale. CASAC Special Coverage Report. Mas ginpalawig pa tubtob Setyembre 7 ang ginpatuman nga border control sa probinsya sang Antique suno sa hinyo sa mga alkalde. Suno kay Governor Rodora J. Cadiao sa pahayag sini sa virtual meeting sang Provincial Interagency Task Force kagahapon, bangod nga ginextend ang General Community Quarantine o kung GCQ with heightened restriction nga classification sa probinsya, pagapalawigon man sang dugang nga 7 ka adlaw ang border restriction. Para sa dugang nga detalye sang report ni Alagad Liza Generale, bangod sini kinahanglan nga ipakita sa mga non-authorized persons outside of residence o kon apors nga nagabiyahe sa sulod sa mga kabanwahanan ang travel pass o kon travel order. Ginatag sang gobernador nga hindi man magakinahanglan nga pangayuan sang travel pass sa mga nagabiyahe sa mga kabarangayan. Dugang pa diri magapagwa naman sang bagong executive order si Cadiao nga magalift sang liquor ban kag magatugot sang 50% indoor dining capacity gikan sa 20%. Tubtob alas 8:30 sang gabi na lang man pagasugtan ng pag-inom sa mga pampubliko nga lugar. Suno pa sa gobernador ang pagtugot sa mga nasambit nga aktibidad ang ginpatigayon na gud maamat-amat balik ang ekonomiya sang probinsya. Sa kaparehas nga pagsinapol, ginpahayag naman ni Mayor Elmel Ontaran nga ang strikto nga border control nagpanubo sang kaso sang COVID-19 alabi na sa kapital nga banwa sang Antique. Sa datos sang Provincial Health Office nga napetsahan Agosto 30, 804 pa ang aktibo nga kaso sang probinsya samtang 3,898 ang recoveries, 216 ang mga numero sang ginbawian sang kabuhi. CASAC Special Coverage Report. Liton kita mga kaalagad sa Balita Lokal, balita diri sa probinsya sang Capiz, nagdonar sang Aztrazeneca vaccine sang kumpanya nga Palawan Pawnshop para sa mga empleyado sini kag dugang nga bulig sa vaccination program sang gobyerno probinsyal. Ibalo nato ng detalye sang sini nga balita sa report ni Alagad Leonard Mira. CASAC Special Coverage Report. Naglabot na sa 600 doses sang Aztrazeneca vaccine ang gindonar sang kumpanya nga Palawan Pawnshop sa gobyerno probinsyal sang Capiz. Ang mga nasambit nga dosis sang bakuna ang gintunga para sa 300 ka mga empleyado sang ila tartapan nga ginpatigayon pilagi sa Provincial Health Office o kon PHO kag Ruas Memorial Provincial Hospital o kon RMPH. 300 naman ang para sa mga priority list sang gobyerno probinsyal nga mga senior citizens kag persons with comorbidities nga wala pa mabakunahan. Nagpalabot naman sang pagpasalamat si Capiz Governor Esteban Evan Contreras sa nasambit nga kaaluan sang kumpanya kag nagpahayag nga dako ini nga butang para sa provincial government. Dugang pasini nagapakita gid lang ang tikang sang pagbinuligay sa isa sa sining away batok sa COVID-19. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Leonard Mera, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage Report. Samtang sa pinakauli nga balita, Balita Caritas, Bishop Abilio, ginhangkad sa Presidente Rodrigo Duterte nga pasabto ng mga opisyalis ng Department of Health kag Philippine Health Insurance sa mga alegasyones sa korupsyon. Ibalo nato ng detalye sang sining nga balita sa report ni Alagad Maria Jean Lorin Balgos. CASAC Special Coverage Report. Naghatag sang kasugo kag kaakig sa obispo sang Taytay, Palawan, Broderick Pabilio, ang balita sang Commission on Audit kon COA may kaangtanan sa unused kag misused funds sa Department of Health.
Suno sa obispo, ang pondo pwede pakuntani makabulig sa mga healthcare workers nga sa karon ginakabig nga makabagong bayani sa subong nga mga henerasyon. Pangabay dugang sang obispo nga mabaton kuntani sa mga ini ang gintugan nga mga benepisyo sa ila, kabaylo sang ila sakripisyo sa tunga sa ginapangatubang nga pandemya. Pahayag ni Pabilio sa Radyo Veritas ang DOH, amo ang dapat mag-atipan sa aton ilabi na sa mga healthcare workers. Bangod, madamo ang ginpangpawian sang kabuhi sa mga ini. Kag dapat ang bugos nga mga pumuluyo sa pungsod ang hatagan man sang pagtamod sang ahensya. Ginathag man sang obispo nga ang pondo ang nakapain para sa pagginahanglan sa mga pumuluyo sa bilog nga pungsod kag hindi para sa personal nga interes. Nagakadapat suno si iya nga manabat ang ahensya sa mga hindi makatarungan nga mga ginpang-obra sang mga ini. Pagkit sa ginpagwa nga statement sang COA nga masubra 63.3 billion pesos ang unused and misused COVID-19 funds sang DOH nga ginalakipan sang 11.9 billion pesos nga unused risk allowance kag hazard pay, 1.2 billion pesos para naman sa unutilized kag undelivered equipment, kabahin man ang 2.8 billion para sa infrastructure projects, 95 million pesos nga bilisang idle drugs and medicines, 4.6 billion nga pondo para sa public health, 65.3 million sa kakulangan sa procurement of assets kag 557.7 million nga excessive and unnecessary expenditures. Luwas pa sa 3.4 billion pesos nga foreign aid para sa COVID-19 response efforts sa DOH sa tuig 2020. Samtang ginhatagan man pagtamod ni Bishop Pabilio ang wala mabayaran nga pondo sang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa mga ospital nga nagabalor sang 21.1 billion pesos. Suno pa sa iya ang utang nga ini sang ahensya ang rason sa pagsara sa iban nga mga ospital sa pungsod. Kag may ara man ini sang epekto sa mga medical workers. Matandaan nga sang nagligad nga tuig, gintuad ni Attorney Thorson Ket, anay nga anti-fraud legal officer sang ahensya nga may ara sang 15 billion pesos nga pondo ang ginbulsa sang pila ka mga mataas nga opisyalis sang PhilHealth nga hasta sa karon wala sang bisan isa nga ginpasakaan sang kaso kag wala sang may nagsabat. Alagad mo sa pagtuo kag pag-serbisyo, Maria Ginorin Balgos, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage Report. Nabatian mga kalagad ang mga balita gikan diri sa hulot balitaan sang 88.1 Spirit FM nga gindulong sa inyo sang aton nga mga news and volunteer correspondents. CASAC Special Coverage. Oras naton, isa ka minuto bago ang alas 6 sang gabi. Wala nakita sang tiyempo diri sa 88.1 Spirit FM CASAC Special Coverage. Madamo nga salamat sa tanang mga kalagad naton nga nagupod sa sining edisyon sang aton nga programa. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose Cardinal Advincula, Managing and Social Action Director Reverend Father Mark Granflor, atong Program Manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sa atong Station Manager Reverend Father John Dave Ibala, kag mga Technical Directors Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego, kag akong partner technical alagad Maria Jean Lorraine Balcos. Ako naman ang inyo nang ginalagad, alagad ninyo sa pagtuo kag pagserbisyo ni sa alagad May Durias para sa 88.1 Spirit FM CASAC Special Coverage. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was
was made flesh and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Pray for us, O Holy Mother of God, That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Sa amon mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton temporaryo nga pagpangalagad sa kahanginan gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM, ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ng ginapanag-iyahan sang Archdiocese ng Capiz kag ginadumalahan sang Capiz Archdiocesan Social Action Center ug CASAC sa idalom sang pag-iya sang Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo.